Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sining tion mga kabyanan magatuon kita sa aton Sabbath School lesson no. Kag ari na kita sa lesson 2 no sa sining second quarter sa ning tuig no. Kag sa gihapon pagaton-an naton ang Book of Corinthians no, 1st and 2nd Corinthians within 3 months no. So naka 2 weeks pa lang kita mga kabyanan no. So malaba-laba pa ini nga pagtuon naton sang Book of Corinthians no nga sinulatan ni Pablo. So before ang tanan mga kabyanan bago kita magasugod sang aton nga sugod sang aton nga pagtuon sa sining tion magapangamuyo kita mangayo kita tabang sa Ginoo sining aton nga pagtuon pagaupdan kita sang Ginoo. Ginoong Diyos sa sining tion nagadangop kami sa imo nagapasalamat kami sang imo dako nga gugma kag kaluoy sa gihapon ginatugyan namon ini sa imo mapagtuon nakabay Ginoo nga ikaw ang magapanguna sini. Ginoo tabangi kami nga matagaan sang kalinung ini nga pagtuon kag ang langit non nga kaalam kag ang balaan nga espiritu magaupod sa agud to Ginoo nga lig-on namon ang amon nga mapagtuo. Kami nga nagatuon kag sa mga tawo nga nagapamati kag sa mga tawo nga nagatan-aw sa sining programa kabay pa Ginoo nga tingbon mo kami sa pagpakamaayo. Ginadangop namon ini tanan kag ginasalig sa ngalan ni Hesus nga mamluwas. Amen. Okay, so magatuon kita sang aton nga lesson no. Ari na kita gihapon sa magapabiling gihapon ang aton pagtuon diri sa 1 Corinthians no, chapter 1 sa gihapon. Diri sa lesson 2 no. Kag tiguluhan ini no ang title sang aton nga pagtuon sa sining semana no, The Message of the Cross no. Ang mensahe sang cross no. Ano gid bala ining mensahe sang cross no nga man aton gid ini ginatagaan sang tulupangod ining pagtuon sang mensahe sang cross kay man kun aton pagabalikan ang cross sa aton nga panahon subong lain yang aton nga paggamit sang cross no. May ara yang nagagamit yan nga panghadlok nila ang cross sa malaing nga espiritu no. May ara man yang ginagamit nila ang cross sa ilang pag biyahe or paglakad gahawid sa cross no. So sari-sari ang aton nga paggamit. Pero kung aton balikan ang cross mga kabyanan no sa panahon sang no sang Old Testament no or sa panahon gali ni Jesus Christ no. So ang cross sa panahon ni Jesus Christ no. Ang cross ginagamit ina no sa pagpunish or sa sukot sang imo mga sada no. Punishment ano gani sa Bisaya pagsilot na kung ikaw nakahimo sang sala ang cross ang ginagamit sa pagsilot sa imo na amo ina. So ano gid ang mensahe kay kun imo paminsaron ang mensahe na ginagamit gani ina sa pagsilot sa imo kung nakasala ka ano gid ang dako nga mensahe sina no. Ti amo ina ang aton nga pagatun-an kay man sa aton subong nga panahon wala niya ang cross. Why niya aton ginagamit ang cross? Sa una ginagamit naton ang cross ang kaangay ang punishment sa isa ka tawo nga nakahimo sang sala prasna silya elektrika gas chamber kakun ano pagid klase subong sa aton diri way kita des ang death penalty ang aton diri lifetime imprisonment no. So amoy na ginagamit pero dito sa time ni Jesus Christ ang cross ang ginagamit sa pagpanis ng tawo. So kung aton balikan ang panahon ni Pablo no nga ang cross siya sa mga tao nga wala nakakilala sa Ginoo iniya wala pulos ang cross. Pero ini sa mga tao nga nakakilala sa Ginoo may dako gali ini nga mensahe Sister Risa. Ining cross nga ini kag ining cross nga ini amo ini ang ginggamit or masiling naton nga isa sa mga tool nga may ara kita kaluwasan no. Dira nakita naton nga pinaagi sa cross nga may ara gali kita nga kaluwasan or salvation nga babaton. So amo gali ini ang mensahe sang cross nga ini Hindi gali niya ordinaryo nga mensahe nga aton nga pagatunan man ang title naton The Message of the Cross. Kay gali ang mensahe sining cross nga ini
kaluwasan na. So amo ning aton nga pagatun-an sa sini nga semana kag aton inang pagatun-an ang bug-os naton nga semana, no, gospel sa cross, no, kag ang foolishness sa mga tao nga wala nagatulupangod o nagapalayo sa Ginoo, wala ina sang halaga sa ila o wala ina pulos ang cross kina. Pero sa mga tao nga nagaanagad sa Ginoo, may dako gili na nga kahulugan na kag amuning aton nga pagatunan sa sini nga semana. So ano yung aton introduction, ihatag nato kay Sister Rizel ang dugang sa aton nga pagtuon sa ining aton introduction sa pagtuon naton diri sa the message of the cross. Thank you. Welcome mga kauturan, makabiyanan namon sa sini nga pagtuon kabay pa ng aton nga Ginoo ara sa langit magapakamaayo sa aton tanan samtang ang iyang mga pulong aton karon hibaluon pagi sa sini nga pagtuon ka ang dako nga natabo Brother Donald diri sa kalibutan nga hindi gid malipatan kag wala natago sa panulukan ibalo igdulungog sa mga tawo ang meaning kamatayon ni Jesus Christ sa cross. Kani karon nga pagtuon ang aton nga tun-an ano ang mensahe sini. Ang aton memory text makit-an naton dira sa may 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Hambal diri sa mga tawo nga nagakawala ang pagtudlo parte sa kamatayon ni Kristo sa cross kabuangan lang. Pero sa aton nga nagakalaluwas ini gahom sang Dios. Pakita naton dira nga may duha ka paksyon sang tawo. Brother Donald, may nagtuo kag wala sang wala nagtuo. Sa panahon sang Romano nga Roman government, sa panahon sang ila paghari sa bilog kalibutan, ang cross para sa ila simbolo sang kahuy-anan o kasakit kag pinakamalala nga paagi sang kamatayon. Amo gani ina nga diri sa aton nga leksyon, no, may isa diri ka writer si Cicero, isa ka pagano nga Romano nga writer siya. Nagsulat siya kay naghambal nga ang mga tawo hindi gid maglikaw gid sa pagtulok sa cross. Nga amo ina siya nga daw naging kinabatasan na sa mga tawo, nagtanong sa utok sa mga tawo nga likawan gid nila ang cross, hindi gid nila pag huna-hunaon ang cross kag hindi gid nila ini pag tulokon. Kung sino man ang tawo nga magsupak sina, naga-equivalent na siya sang ilang kamatayon. Kaya mo ina siya mga kauturan, apang, no? Apang sa pihak sang mga negatibo nga mga huna-huna, sa mga hindi tumuluo sang Dios sa cross, no? Ari ang gintudlo sa aton ni Pablo baldire. Apang para kay Pablo, ang cross amo ang pinakadako nga pagpahayag sang gugma kag gahom sang Dios. No, dira gin buhos, dira gid ginpakita sa cross, Brother Donald, sang Ginoo kun ano gid kadako ang iyang gugma diri sa aton sa kalibutan nga man very sacrificial gid nga natabo dira sa cross nga inako sa diin ang mga tawo diri sa kalibutan nahatagan liwat sang paglaom. Ambal diri bal ni Pablo nga dira iya hindi sang subong sina o sang ginapatihan sa mga pagano, hindi ni kasubong sina nga may something negatibo kita kag likawan naton ang cross. May maayo nga natabo sa cross. May maayo nga natabo sa cross. Ano ina siya? Kay paagi sa kamatayon ni Jesus, no? Ginpasag uli kita sa Dios. Didto na natabo sa cross. Nabayaran ang aton sala kag ang aton utang. Ano utang ta? Kamatayon. Kay ang bayad sa sala kamatayon. Hindi na kita mapatay, pero ginbayaran na sang kamatayon ni Kristo ang aton nga kamatayon. Kag ginpakita ni Jesus ang bug-os nga pagpaubos kag pagtuman sa mando sang Ginoo sang Amay
kabubuton sang amay. Bisan pa nga very sacrificial gani, kay bisan pa gani Brother Donald, tama kabudlay nga dira ka mapatay sa krus. Hindi lang nga masakit ang imo antuson, kundi ang pagkahuya-huya pa imo pagid nga antuson dira ginhimo ina ni Jesus Christ, no, sa paagi sa iya nga pagpaubos kag sang iya pagtuman sa kabubuton sang amay. Si Pablo nagtudlo man nga ang mensahe sang cross amo ang solusyon sang pagbinahin-bahin kag problema sa iglesia didto sa Corinto. Nga kinahanglan ang mga tawo nga nagpalapit kag nagtuo kay Kristo supposed to be mangin united sila sa isa ka church. Pero natabo dito sa Corinto nga nagbinahin-bahin sila. Amo na sa aton man iglesia kundi sa aton man panahon subong nga kung kisa may ara sa mga pagbinahin-bahin sa sulod sang iglesia, ano ang dahilan? Ano ang rason nga nag-exist ang binahin-bahin kay isa malang ang ginatudlo ni Kristo? Ang isa ka rason dira nga man nga may pagbinahin-bahin nga naga-exist bangod wala kita nagtalikod sa aton daan nga kabuhi kag nagapadayon gyapon kita sang aton nga mga sala nga mga prinsipyo kag sala nga mga ginabuhat bisan pa nga ara na kita sa sulod sang iglesia. Dira na kita supposed to be nga ang pagpanudlo ni Jesus Christ ang iya nga mga kasuguan pagsulundan amo na tani ang aton nga foundation na amo na tani ang aton nga ginahimo nga sulundan bala sang aton nga kabuhi. Pero may ara gyapon sang iban nga ang ilang natun-an sa kalibutanon nga mga pagsulundan imo ilaman gyapon ginagawi gani nga hindi magkalasugot. Pero kung aton iya bayan naton iya talikdan naton niya ang aton daan nga pamatasan nga mong naglaglag sa aton kag sundon ining bag-o nga pagpanudlo nga gitudlo sa aton sang aton Ginoo, mangin united kita sa sulod sang iglesia, no? Ang baldira nga amo na siyang cross, ang mensahe sang cross, amo na siyang maging solusyon sa mga pagbinahin-bahin kag problema sa iglesia sa Corinto. Sa baylo sang bugal pagka maiya-iyahon kag pagsunod sa mga kalibutanon nga mga leaders, ang mga tumuluo hikayat gina-encourage nga mag-focus sa kay Kristo nga nalansang sa cross nga amo ang paghiusa sa iya katawhan, no? Dira naton na matun-an, dira ni naton mahangpan nga ang paagi gali didto sa cross na unite kita liwat sa aton nga Ginoo, sa aton nga Dios nga ara sa langit, kag indi lang ina Brother Donald nga nahiusa kita liwat sa aton nga Ginoo, kundi nga mahiusa man kita sa aton nga isig kapariho. Ibalik ko na sa imo? So, ambal gani, no, ang cross gani kuno niya amo niya ang ginatawag nga kahuyanan, no. Muna gid nga paghambal sang cross kahuyanan gina niya. Ti ang natabos na drakon iksal ilansang kaga sa cross nga ina. Hublas ka pa. Wala ka gid bayo sina niya. Muna gani nga kahuyanan ang cross. Pero sa mga tawo pinaagi sa kay Jesus Christ ining kahuyanan ni gin-turn ni Jesus Christ sa dako nga kadalagan. No? Ang concept abi sang mga tawo nga wala magtuo lain sa concept sang tawo nga nagatuo. Matuod man ina Brother Donald nga kahuyanan gid man to. Aton to dapat nga kahuyanan. Pero ginkuha ni Jesus, ginangko ni Jesus Christ ang aton nga mga kahuyanan tanan bangod sang aton mga sala. Ginako niya sa iya kaugalingon kag siya didto ang nagbaton sina didto sa cross. So muna galing nga gin-turn niya from kahuyanan, no? Gin-turn niya sa
masiling naton nga kaluwasan. Na amo nang pinakamanami, mo nang message ang cross. No. Ang kahuy-anan ginturn sa kaluwasan. Muna gani nga hambal ni Pablo diri sa Efeso chapter 2 verse 16 ko na mo pagbasahon na. Ang cross ginhimo instrumento. No, para nga mapasag uli nga ang tao nga mapalayo sa Ginoo mapabalik sa Ginoo. Amo na hambal ni Pablo. Naklaro gid ang ang mensahe ni Pablo sa ining ginatawag nga cross, no, diri sa kay bala mo gin-explain ni sa mga taga Efeso, sa taga Corinto, kay bala mo wala gapati ang mga tao dito kay Jesus Christ. Nga ang cross gali ni dako ang mensahe sini sa ila kay bala mo ang ila ginapatihan dito sa Corinto, mga Diyos-Diyosan. Wala nila yan nahibalaan kung ano ang cross. Muna nga ang introduction sa message ni Pablo sa taga Corinto, nahnungod gid sa cross. Nga ang Kristo nga ginlansang sa cross amo ini ang makadala sa aton sa kaluwasan kay man kung atong balikan atong giton ang last week may ara sila nga naibaluan nga Dios nga hindi nila nakilala na kay ato galing Dios nga hindi nila nakilala amo atong ginlansang sa cross mo nga dako agid ang misay mo nga ang aton nga lesson nga to nga ikaduha nga pagtuon the message of the cross kay amo ining gina-present ni Pablo sa mga taga Corinto. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon. Arena, no? Kagina message of the cross, yan, the gospel of the cross, no? So basahon ko anay ang 1 Corinthians, no? Chapter 2 verse 2, no? Hambal diri kay gindesisyonan ko nga wala na ako sing iban pa nga iwali sa inyo kundi si Kristo, si Hesus Kristo lang kag ang iya pagkalansang sa cross na amo ganiya ang gospel nga gusto ni Pablo nga i-point gid sa mga taga Corinto tungod kay wala gid sila kakilala sang Dios nga ila nga wala nila makilala nga Dios nga gali nga Dios nga ini na nag-exist na sa nagligad nga mga tinuig sa ilang nga kabuhi, no? Ti amo ini no nga ginpakita ni Pablo ang kinalain sang langit nun nga kaalam dito sa pagkabuang-buang o kung sa wala ihibalo na hanungod sang gahom sa Dios pinaagi sa cross. Muna gayud kung maimo basahon da ang 18 hasta sa 31 ginasaysay gina ni Pablo isa-isa kung ano ka importante ining cross nga ini kag kung ano ka importante ining Misaya kag ang cross nga inigali magadulong sa aton sang kaluwasan kag magadulong sa aton sa pagpalapit sa Ginoo. Amo gid ini ang ginapoint kay tungod malayo sila sa Ginoo, tungod wala gani nila makilala ang Dios. Dugod damo gid iya kay bala mo Corinto gani balikan nato ng istorya na before ko balik sa imo. Balikan nato ng istorya sa Corinto. In Corinto ara sa Greece. Kag ang Greece gina popular ini sila sa ginatawag nga Greek mythology, no? Mga pagpati balang myth lang. Wala sa kamatuoran. Mga Diyos at tanan na lang may Diyos. Filosofiya. Damo-damo klaseng Diyos may aras lang. Muna nga, ang mensahe gid ni Pablo kanami sa hindi lang sa taga Corinto taga Athens amo manimo kay pag-abot niya halin dito sa Berea pagkanto pag-abot niya tungtong niya dito sa Athens amo na ni nga problema nakita yung mga Diyos-Diyosan ang nakita iya kag diri pag-abot siya sa Corinto dising yapon muni nga ang iya sentro sang iya nga pagwali diri sa Corinto amo ining cross muni nga ang gospel sang cross amo ni ang iya nga ginpoint sa 1 Corinthians sa 1 Corinthians chapter 1 kag chapter 2 amo gid ang ginapoint niya ining nahanungod sa cross, Sister Rizal. Okay, thank you. So amo na ang mayong balita sang cross. So may maayo gid sa cross, Brother Donald, ang mga tao sang una na pamangkot sila ano ang maayo sa Galilea. No, kung kita magtulok sa lugar daw wala man kit kaayuhan da kay ang mga tao nga ga-star dira puro imol, puro mga naga-intra sa mga krimen. Sumangkot kita no aman ara da. Anong kaayuhan nga ara dira sa Galilea bal sa mga tawo ti diri man sa cross
kung kita gid lang magtulok sa cross, kung diri lang tawon naton sang aton nga kalibutanon niya paghangop, wala gid man makita kita nga maayo sa cross. Karon may ara dire nga may maayong balita sa cross. Kay bisan pa nga ang cross ginkilala nga isa ka makangililad nga butang, may maayo nga tabo dito sa cross. Kay didto kita gin tubos sang aton Ginoo kag ginbalik sa aton nga amay. Baldire, si Pablo nagsiling nga ang mensahe sang cross amo ang gahom sang Dios nga nagluwas sa aton. Gani hindi makatilingala nga ang sentro sang iyang pagwali amo si Hesus Kristo kag ang iyang pagkalansang sa cross. No? Amo na ang focus ni Pablo. Bangod nakadidto gid na nahangpan ni Pablo nga paagi didto sa cross nga matuod. Wala kita sa makita dira nga makayuhan sa cross, kay ang cross ginagamit agud nga dira persecute, dira lansang ang hatulan, kamatayon ang tawo nga nakahimo sang karumal-dumal nga sala. Anong aton handumunda? Wala. Pero kay may maayo nga natabo sa cross, kay paagi didto ginhatag sang Ginoo ang aton nga kaluwasan. Iya kita nga gintubos, anay nga kita mamatay, pero wala na. Kay ang iya na nga ginako ang aton nga kamatayon. Ano ang importante nga punto sang ginatudlo ni Pablo diri sa may 1 Corinthians chapter 1 17 to 31? Ano ang mga points diri nga gusto ipangop sa aton sa sini nga pagtuon? Ambal diri, ginpakita ni Pablo ang kaibahan sang kaalam sang tawo kag kaalam sang Dios, no? Nakita nato na dira sa aton nga memory verse, may duha dira ka punto, may ara dira duha ka na pagpati, ang nagpagpati sang mga tumuluo nga ining cross gahom kagugma sang Ginoo, pero para sa mga tawo nga nagakalaglag inay siya kabuangan lang, no? Gani ano ang aton nga makit-an diri? Ambal diri nga sa panulok sang tawo ang cross daw kapirdihan kag kabuangan. Apang sa panulok sang Dios amo ini ang pinakadako nga pagpakita sang iya gugma kaalam kag gahom, no? Kung sa tawo iya nga wala iya sa nagtuo, ti wala gid man na sila Brother Donald sa makit-an nga mga kaayuhan dira. Pero dira gid ginpakita sang Ginoo ang iyang dako nga gahom kag dako nga gugma paagi sa kay Jesus Christ. Ang cross nagapakita sang duha ka butang. Ambal dire, una, ang pinakagrabe nga sala sang tawo nga dira resulta sina amo ang paglansang kay Jesus Christ. Kamatayon sang ang Ginoo ang kabaylo. Dira mo na gani Brother Donald, nalipat ako sang text ini, sang verse ini nga paagi sa kamatayon didto ni Jesus Christ sa cross, nasatisfy gidya ang amay daw nadula gidya, nabugnawan gidya ang amay sang iyang kasingkal sa tawo. Bangod nga si Jesus Christ naghalad sang iyang kabuhi, no? Gindula paagi sa kamatayon ni Jesus Christ, gindula ang sala sang kalibutan. Gani nga daw na umpawan sa kaakig ang amay, no? So amo na didto ang natabo. Ti para sa mga tawo ginatulok nila ni nga wala kayuhan kabuangan nimo ya Pablo nga ginatudloan nimo kami nga magtuo sa tawo nga nalansang sa cross. So para sa ila kabuangan, pero didto iya sa cross ang pinakadako nga gahom kag gugma sang Ginoo iya nga ginpahayag sa aton, no? John 3:16, no? Didto natuman sa cross nga ina. Ang cross nagapakita sang isa pa ang pinakadako nga gugma sang Dios, no? Dira
ang gipakita dira sa cross ang pinakagrabe nga sala sang tawo nga nagresulta sa kamatayon ni Hesus, kag ang pinakadako nga gugma sang Dios anong ginimo sang Ginoo na ginhatag niya ang iya anak agud maluwas kita. Amo na sa may 1 Corinthians 1 chapter 1 verse 17, I mean, hambal diriyo, kay wala ako pagsugua ni Kristo sa pagbautiso kundi sa pagtudlo sa maayong balita, kag ang akon pagtudlo indi paagi sa mga matahom nga paghambal, kay base madala ko ang mga tawo kay Kristo paagi sa akon abilidad, kag madulaan na sang gahom ang kamatayon ni Kristo Hesus. No? Si Pablo dira wala nagsiling nga hindi importante ang bautiso. Ang iya punto amo nga ang pinakauna nga buluhaton sang apostol bilang siya nga apostoles amo ang pagbawali sang mayong balita o ebanghelyo. Ang pagbautiso importante, pero wala inising pulos kung wala anay ang tawo magatuo sa kay Kristo. Gani ginaong ang iya gidya nga priority gidya sa iya nga pagkadto, tuyo gid niya nga masugiran gid mapahibalo ang mga tawo paagi sa kay Kristo nga nalansang sa cross. Ang 1 Corinthians 1 verse 2 nagalisiling, kay gintuyo ko nga wala na ako sing iban pa nga iwali sa inyo kundi si Jesucristo lang kag ang iya paglansang sa cross. Ang sentro sang tanan nga pagwali ni Pablo amo ini nga si Jesus kag ang iya kamatayon sa cross. Ang tanan nga pagtudlo kinahanglan magdala sang katawhan pakadto sa cross ni Kristo. Kinahanglan magtuogid ang mga tawo. Kay kung balikan naton diri ang 1 Corinthians chapter 1 verse 17 nambali Pablo, wala ako nagtudlo sa paagi sa akon nga mga matahom nga mga paghambal. Kay kung abala Brother Donald amo na kung maara gani kita no sa sina nga mga buluhaton, be simple as possible, no? Amo na, be simple as possible. Kay base bala nga instead nga makilan-an matibong mo ang Kristo sa tunga sa mga tawo, ang imo na nga kaugalingon ang nagshine bangod sang imong manami nga pang-aura kag manami nga mga panghambalanon, no? Amo na ang punto dira ni Pablo, ang wisdom of words, no? Kaalam sang pulong habal dira sa may verse 17. Hindi ni malain Brother Donald ining manami ka bala magpanghambal, may talent ka sa pagpanghambal, di na siya malain. Pero habal diri si Pablo wala nagsiling nga sala ang maayo nga paghambal o maayo nga edukasyon. Wala siya gambal sina ang iya punto amo nga ang kaalam sang tawo hindi dapat magtabon sang mensahe sang cross. Kung napokus sa aton ang atensyon sa mga tawo, no? Nadula na ang mensahe nga aton niya nga suppose nga ginadala na experience niyo na, no? Kung ngara kita sa mga sa tunga sang katawhan, instead nga ikaw naghatag mensahe parte sa kay Jesus, ang mga tawo nagdinayaw-dayaw na lang sa imo. Nagdinayaw-dayaw na lang sa imo, kag wala ka na mahimo kundi magsunod na lang sang ilang nga istorya. Amo na gani nga amo ni natabo man na dito sa ng Korinto, gani nga nag-divide sila. May iban sa ila nga nambal nga ari kami para sa kay Pablo, ang iban maghambal nga ari kami para sa kay Pedro, maghambal man sila nga ari kami para kay Jesus. Nawala, no? Nag-divide sila, natabo na siya. Gani nga kung kita magpangwali, no, aton gid nga isentro ang una-una sang mga tawo sa mensahe.
nga pagkatapos naton wali o pagpanudlo Bible study ang mga tawo tuo sa kay Hesukristo nga nalansang sa krus. Nga ang aton kaluwasan natabo dito sa krus. Ngayon na, balik ko sa imo. Okay, so amoy na no, nga ang gospel of the cross, no? Ang tinutuyo gid ni Pablo amo ang mahibaluan bala kung ano gid ang kinalain sang maayo kag sang malain nga tawo or nagapalapit sa Ginoo kag mga tawo nga palayo sa Ginoo. Nagapakita ini kuno sang lain sa kinalain sang tawo nga may goodness kag hindi sa or kabuangan no sang karakter sang tawo. Okay, so mapadayon kita sa aton nga pagtuon diri sa Monday na naton nga pagtuon, no. Ang title sang aton nga Monday nga pagtuon amo ang foolishness to those who are perishing, no. Kabuangan sa mga tawo nga nagakadula sa tubangan sang Ginoo. Na amo gina. So hambal gani ni Pablo, no, there is 1 Corinthians, no, chapter 1 verse 18 kita magasugod mga kabayanan. Hambal diri sa mga tawo nga nagakawala ang pagtuo parte sa kamatayon ni Kristo sa cross kabuangan ina. Wala bala nagakilala sa Ginoo. Kag ang pagtuo mo parte sa cross nga giluwas kita pinaagi sa gilansang kita sa gilansang siya sa cross, luwas kita kabuangan ina iya nga mensahe sa ila, no. Amo gid ang tinutuyo diri sa verse 18 sa chapter 1, no, sa 1 Corinthians, no. Kag ano pagid ang balde ni Pablo, pero ang balde pero sa aton nga naluwas ya, no, nagapati kita nga giluwas siya sa Ginoo pinaagi da sa cross, ini nga gahom sang Dios, no. Kag pinaagi ini sa gahom sang Dios ining pagluwas sa aton sa mga tao yang away nagakilala sa Ginoo, away na bili, wala na bili ang cross kina, pero sa aton giluwas kita pinaagi sa gahom sang Ginoo, no. Tapos ambal diri gani pagid sa verse lumpat kita sa verse 20, ambal diri ano karon ang pulos kuno sa mga maalam, no, sang mga sa manudlo sang kasuguan kag sang mga perti nga manugdebate sa sini nga panahon kay ginapakita sang Dios ang kabuangan sang kalibutan sang kalibutanon nga kaalam. Ay bala mo kun maayo ka magdebate bala mga wala na naiya ang kuan, wala iniya hindi matuod ang Dios. Okay, nag-evolve kita sa isa kagamay nga butang hasta nagdako naghimo tawo, no, mga argumento bala titubtub karon nagagwa gihapon ina mga kag ginatawag nga immortality of the soul nga mga istorya. So amo ining mga kinaiya sa mga tawo nga lain gid ya, no, or kabuangan sa tubangan sa Ginoo, wala sang pulos ina nga mga ihibalo nga tulupangod, no, sa sinaka mga butang hambal sang Ginoo sa kalibutanon nga kaalam. Ginatawag ina nga kalibutanon nga kaalam, no. Masiling kita kalibutanon nga kaalam, madamo pagid ina nga mga bagay, no, ining kalibutanon nga kaalam. Prasi na, no, gusto mapapamatudan nila nga matuod gid may Dios o sisaon nila ang science o mangita sila sang proof, no. Masiling sila matkot kita sa sini para makita nato ng mga artifacts sa mga nagakalatabo sa una sa panahon nga kung may Dios gid man nga matuod na ato na estudyuhan ang science kung paano kung ang flow sang lawas ng tao, paano ininabuhi ang tao na mga kalibutanon bala nga kalam. Pero ang gahom niya sang Ginoo ya, no, hindi why siya nagapakilala sa mga kalibutanon nga pag-intindi sa tao, kundi gahom, no, pinaagi sa pagtuo. Kawan sa magtuo ka, ma-input sa imo dayon ang ma-input sa imo ang mga wisdom bala nga gapati kaya nga may Dios nga manunuga tungod nabatyagan mo man nga may connection ka sa Ginoo, tungod malapit ka sa Ginoo. Muna gani ang mga tao nga wala nagakilala sa cross, tama. Ang mga tao nga wala nagakilala sa cross, no, para sa ilaya kabuangan inang cross. Pero sa mga tao nga nagatuoy sa Ginoo ya, ang langit nun nga kaalam, wisdom, amo ilang ilaya nga nabaton, Sister Rizal. Okay. Foolishness to those who are perishing. Sulat ni Pablo sa mga taga Corinto mo
Tingaman ginambal ni Pablo nga foolishness, mabuang-buang gid man bala ang mga taga Corinto. Wala gid man bala sila sang alam. Hindi. Mga maalam sila kay mga manggaranon ini sila. Suno sa aton nga pagtuon nagligad nga si Mana. Sentro sang commerce, sentro sang negosyo ang Corinto. Kag madamo ang mga maalamon niya tawo dito sa Corinto, mga manggaranon. Di nga nga ginambal pagit yung tawag sila nga mga pulis ni Pablo. Parehas man na sa aton subong mga utod. Nga bisan nga kahibalo kita nga ang aton nga ginatuuhan dawala sang pakadtuan, no? Wala sang direksyon ang aton nga pagtuo. Wala gid bala kita ang mga ginatudlo sa aton, ang mga ginatuohan naton. Wala gid bala sa aton ginahatag sang direksyon nga mabaton naton ang kabuhi nga wala sang katapusan. Pero nagapadayon gyapon kita kag nagapabilin sa sina nga pagtuo nga pagpati. Foolishness gani ang ni Pablo para sa mga tawo nga nagakalalaglag, no? Amo nang hambal dira sa may 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Ano ang aton matun-an dire sa sining nga verse, no? Nga ang cross nagtunga sang katawhan, no? Nagtunga gid Brother Donald didto gid sa cross, paagi sa cross nga ina nagpahayag gid ang mga tawo kung diin sila mapanig, no? Pilion bala nila ang pagpati sa kay Kristo or magpili sila sa pagkontra sa kay Kristo. So natunga na divide gid sila, Brother Donald. So ari ang mensahe sang cross may duha ka reaksyon. Kabuangan para sa mga nagsikway kay Kristo. No na, kung hindi ka magtuo kay Kristo ti amo na para sa imo ang mensahe sining iyang kamatayon sa cross kabuangan lang. Pero ang mga tawo nga nagtuo kay Kristo, ang ikaduha, gahom sang Dios para sa mga nagtuo kag nagbaton sa iya, no? Ang balgani dira Brother Donald sa may John chapter 3 verse 18 nambal diri gani ang bisan sin-o nga tawo nga nagtuo sa iya indi pagsintensyahan nga silutan, pero ang bisan sin-o nga wala nagtuo sa iya nasentensyahan na tungod nga wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios, no? Amo ina. So sa mga tawo nga nagtuo kay Kristo, ang ilang natubos sila, na natubos sila paagi sa cross. Pero ang mga tawo nga wala magtuo kay Kristo, wala magtuo sa kamatayon dito sa cross, ang ilang nga salara so perishing gani nalaglag sila, nakalaglag sila kay nga man wala sila nagbaton sang manluluwas gani karon sila mismo amo ang magakarga sinang silot sang ilang sala, perishing, no? Sila kalaglag na hambal diri gani hambal diri sa may sa may Juan 3:18 nga pero ang bisan sin-o nga wala nagatuo sa iya nasintensyahan na tungod nga wala siya nagtuo sa bugtong anak sang Dios, no? Nabaton na naton aton nga sentensya. Ginahulat na lang ang pag-execute, Brother Donald, ang judgment na humana sa aton nga kabuhi. Ang pag-execute sang judgment amo nang ginahulat naton na amoy na ari ang ginasiling dira so amo na siya dira sa may John 3 verse 18 diri sa may 1 Corinthians 1 verse 19 kag 20 ang dira ginpakita sang Dios nga ang kaalam sang tawo hindi makadala sa ila sa kaluwasan. Matuod na, Brother Donald, ang mga tawo may mga huna-huna na sila nga daan
Observe mo na nga, kung sugiran gani nimo, hagaron nimo agod nga mag-Bible study, magsimba kamo, hindi sila mag-upod nga man. May naginahuna-hunaan naman sila nga kung paano sila maluwas. Paano sila mag-alagad sa Ginoo. Pwede ang baldira nga ang kaalam sang tawo hindi gid makadala sa ila sa kaluwasan. Ang kaluwasan mabaton paagi lamang sa pagtuo kay Hesukristo. Sa Oo. So mana no. Before ka siguro mapadayon, gusto ko lang tagaan punto ang kuan no. Ining ginatawag balang foolishness o kabuangan nga term no. Yung gamit yan ni Pablo kag makita nato ni gani dito sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18 meaning term nga kabuangan o foolishness no. So kung sa Greek pa nga word ginatawag ina nga moria no. Moria means kag ining moria nga words no. Makita lang naton sa New Testament no. 5 times makita nato nina sa New Testament 5 times ining ginatawag nga kabuangan nga kung sa Greek pa nga word is moria no. Makita man nato nina siya sa panahon sang taga Corinto sa panahon ni Pablo no dito sa ato sa dito moto tama tong ginambal mo gina nga inang lugar manggaranon tikon manggaranon bot silingon ang mga tao da hindi mga maalam na muna ginatagaan gid sang ginatagaan gid punto ni Pablo kung ano ang buot sining kabuangan or mango no hindi maalam na hindi maalam sa kalibutanon no hindi maalam sa ginatawag bala naton yang sa negosyo mayad sila yang maalam sila sa academic na managali term naton nga pwede na magamit ang term nga kabuangan dira no amo ina nga hindi iya sang ginasiling nga academic no kay ang kabuangan niya ginahambal dira ya ni Pablo hindi iya sa pag-eskwela o sa pagtuon sa kalibutan kundi ang term nga kabuangan or foolishness gintagaan ina iya meaning sang ginatawag naton nga Greek nga word no nga kulang sang kaalam no ina sila immoral mga pinamatasan naton no kung ano aton nga ginapanguna-una, kung ano aton paghangop, amo ina nga kabuangan ang ginamin ni Pablo. Hindi sa academic, kay kung sa academic, mga engineer na sila, mga abogado man na sila da, kag kung ano pagig mga doktor, kung ano mga matag-as sa mga pagtulunan sa kalibutan. Ti ang ginamin niya nga foolishness or kabuangan ni Pablo, kundi immoral, pamatasan na dra makita ining ginatawag nga foolishness or ginatawag nga kabuangan sa imo nga pamatasan no sa imo nga immoral or sa imo nga pagkatawo no kagano pagid sa imo nga panghuna-una na sa imo nga paghangop kulang ka sa paghangop amo ining ginatawag nga foolishness or kabuangan nga ginamin ni Pablo hindi nga kabuangan nga mango sila sa academic kay kung aton pagalantaon gani mas asensado pa ya inang lugar no manggaranon panagidyani ina sila yang lugar kabuangan bangod nga sige sila obra sa mga butang nga makalaglag sa ila na amo ang ginamin ni Pablo nga kabuangan o foolishness na gineclare nila sa aton nga sa aton nga lesson okay so proceed kita sa aton nga pagtuon may dugang lang sige go ahead okay So dira no sa panulukan sa mga tawo nga wala nagtuo kay Hesus kabuangan ang magtuo ka sa nalansang sa krus no pero ari ang ginasiling dira sa may Isaiah chapter 55 verse 8 kag 9 nagasiling ang Ginoo ang akon panghuna-huna hindi pareho sa inyo panghuna-huna kag ang akon pagginawi hindi pareho sa inyo pagginawi subo nga layo ang distansya sang langit sa duta layo man ang akon pagginawi kag paghuna-huna sa inyo. So sa ginambal diri sang Ginoo para sa aton nga mga tawo agod nga mahangpan naton ang kinabubuton sang Dios ang mga pamaagi sang Ginoo kinahanglan ga require gid iniya sang submission naton sa iya pagpaubos naton sa iya
muna gani dira no sa may hulubaton 3:5 kag size nga hindi kita nga mga tawo hindi naton pagsaligan ang aton own nga understanding, no? Di kita magsalig sa aton nga mga kaalam kay kabuangan lang ina sa tubangan sang Ginoo. Si Kristo nga nalansang sa krus amo ang kaalam kagahom sang Dios na paagi sa kay Jesus Christ. May ara nagit kita yan knowledge ihibalo parte sa aton nga Ginoo. Dira gid siya ginpahayag karon makilan-an naton nga ang aton Dios gali mahigugmaon. No mahigugmaon, mainantuson kag mapinainubuson. No dira niya na ginpahayag sa cross nga ina. Pero hindi ina mahangpan o mabaton sang mga tawo. Sa may 1 Corinthians chapter 1 verse 22 dali chapter 1 verse 22 hasta sa 24 ang baldiri ang mga Hudyo hindi magtuo kung wala sing milagro nga makita kag ang mga Grego ginatimbang-timbang nila kung ang ginatudlo sa ila nagakomporme sa ila ginasiling nga kaalam. Pero kami iya ginawali namon si Kristo nga ginlansang sa krus. Ini nga pagwali hindi mabaton sa mga Hudyo kag kabuangan para sa mga hindi Hudyo. Pero ang mga tawo nga gintawag sang Dios Hudyo man o kun hindi, si Kristo amo ang gahom kag kaalam sang Dios, no? So amoy na sa tanan nila nga ginapangita si Kristo amo ang sabat sang ila mga pamangkot, no? Gani ari si Pablo nagsiling sa may Romans chapter 1 verse 16 nga baldiri ang maayong balita amo ang gahom sang Dios para sa kaluwasan sang tanan nga nagatuo. Munang maayong balita kag ina nga gahom ginpakita kag himo sang Ginoo didto sa cross. Verse 25 bambaldiri kay ang ginahuna-huna nila nga kabuangan sang Dios mas labaw pa sang sa kaalam sang mga tawo kag ang ginahuna-huna nila nga kaluyahon sang Dios mas makusog pa sang sa kusog sang mga tawo. Ang plano sang Dios sa pagluwas paagi sa cross mas labaw pa sa tanan nga kaalam sang tawo. Ngani nga kita nga mga tawo kinanglan ginaton nga magpauma pinainubuson sa aton nga Ginoo kag mag-submit sa iya. Ambal din sa may 1 Corinthians 1 verse 26 to 29 nga ginpili sang Dios nga ang mga maluya kag ang mga ginatamay sang kalibutan agod nga ang mga tawo hindi makapabugal sunod dira sa may Epeso, no? Ginpili sang Ginoo ining mga maluya kag mga ginatamay cast out sang society agod wala sing bisan sin-o nga magpabugal sa iya kaugalingon, no? Kay ang kaluwasan mabaton gid lang sang tawo paagi sa bugay bangod sang aton pagtuo kay Hesus kag hindi ina tungod sa aton nga mga binuhatan or hindi bangod sang aton abilidad kag aton mga kaalam. Gani kabay panguna nga mabaton naton ining espiritu sa pagpaubos agod nga mahibaluan naton ang kabubuton sang Ginoo. Balik ko sa imo. Okay, so padayon kita no diri sa aton nga Tuesday nga pagtuon. Ang title naman diri no, Power to those who are being saved, no. Gahom para sa satong mga ginluwas, no. Amo naman ang aton nga kay bala mo sang gilansang sa cross nag-abot sa aton ng kaluwasan. So ano naman ining gahom sa aton nga kaluwasan ini o sa atong mga tawo nga naluwas. Okay. So gina-point gini Pablo diri sa 1 Corinthians atong ginabasa bala naton, no. 1 Corinthians chapter 1 verse 18 nga ang tao nga wala nagapalayo sa Dios o wala nakakilala sa Dios ang cross ya kabuangan kay ginapahangop kini tapos ini mga tao naman niya nga nagatuo sa Ginoo
o nagatuman sa Ginoo, ini nga cross, salvation or kalipay dapat, kalipay iniya sang tawo, no? Amo nang ginapoint ni Pablo. Kag bala mo ang hambal ni Pablo dira ang sa aton nga pagtuon gyud, no? Ang pagtulok sang cross nakadepende sa tawo nga nagatulok, no? Kung ang tawo nga matarong, Ang message sang cross Oo. depende sa tawo nga nagatulog. So ang simbolo or message or mensahe or gospel sang cross depende sa tawo nga nagatulok. Kung ikaw ya nga matutom ka kag nagakilala ka sa Ginoo, ang panulok mo ya sa cross ya, ang mensahe sa ya kaluwasan na. So amo ginayang ginapoint ni Pablo kag kung sa mga tawo naman nga wala ya nagakilala sa Ginoo, kabuangan ginaya, no? Pagrebildi ina nga mga tawo nga wala nagatuo sa Ginoo, no? So ano naman ang mahimo sang ni Jesus, no, sa aton pinaagi sa cross? Anong mahimo niya? Gusto ko na basahin ning 2 Peter before ang Colossians, no? Hambal diri sa 2 Peter chapter 2, no, verse 24. Si Kristo mismo ang nag-ako sang aton mga sala, sang ginlansang sa ang iyalawa sa cross, para hindi na kita magpakasala, kundi magakabuhi kita nga matarong tungod sa iya mga pilas nga ginayo niya kita, no? Amo ina ang benepisyo nga makuha naton. May ara kita nga kaluwasan, no? Ginako niya ang kamatayon nga dapat kita na mapatay, wala na tani, hindi na tani niya i-sacrifice ang iya lawas, pero tungod sa iya gugmaya muna nga bisan ang kamatayon ta, siya na lang nagkuan mo na gani nga ang mensahe ya, pagtubos gid mo, pagluwas nga instead nga kita ang mapatay, magbayad kita sang aton sala, siya ang nagbayad sang aton nga mga sala. Amo maning hambal diri sa Colosas, gusto ko na ibasahon ang Colosas before kita nga padayon, no? Diri sa Colosas chapter 1, no? Diri kita sa Colosas chapter 1 verse 20. Ang hambal diri, no? Kag paagi sa kay Kristo magabalik ang Dios, mapabalik sang Dios ang iya maayo nga relasyon sa tanan nga iya ginhimo diri sa langit kag sa duta. Kay pala mo sang nag-start bala nga nahulog ang tao sa sala, ang langit kag duta nag-separate. Kaysa una ang relasyon sang langit or sang trono sang Ginoo o sang Dios sa tao diri sa duta, masiling naton nga harmoniya pa mo, nag-connect ang tanan, connected ang tanan. Kumbaga sa kwan, hindi kita mabuhi kung wala ang Dios, no, sa iyaluyo, no? Hindi man ang Dios mapahamtang kung mapalayo kita, kay mo gituga gani kita nga unique sang Ginoo, the best or pinasahi, no, nga pagtuga sang Ginoo sa aton. Muna nga pinaagi sa cross nga ini, amo ini ang ma-reunite liwat ang langit kag ang duta, o ang Dios kag ang tawo, na amo nang meaning gid, no, sang gahom sa sadto nga ginluwas. Ti amo ini nga kinahanglan aton ini pamalandungan ang mensahe gid sa cross. Kay diri kita kung nadula kita sa tubangan sang Dios, ibalik niya kita sa iya nga presensya, makabaton liwat kita sa kabuhi, Sister Rizal. Okay. So amo na no, ang 1 Corinthians chapter 1 verse 18 nga verse no, nga ang cross para sa mga wala nagatuo kay Kristo kabuangan, pero ang mga nagtuo ini siya gahom sang Dios nga nagluwas sa aton. Ano ang aton matun-an diri nga verse base sa aton nga title nga power to those who are being saved, nga man ang cross nangin gahom para sa itong mga naluwas. Ang kamatayon ni Jesus sa cross amo ang pamaagi sang Ginoo sa pagluwas sa mga katawhan. Ang kaluwasan wala nagahalin sa aton kusog, kaalam,
kaalam sang tawo kundi sa gahom sang Dios. Amo na nga mo may kita nga mga tawo, may mga huna-huna kita. Hindi na kita mamati sa pulong. Hindi kita mamati sa mga mensahe. No, hindi kita wala kita gana nga mamati pa parte sa Biblia nga isugid sa aton bangod may ara kita sa aton sulod nga mga panguna-una pamaagi nga kun nga agod nga kita maluwas gani nga hindi na kita mag-accept sa mga mensahe kay para sa aton ang aton mga mahimo sa atong kaugalingon pwede na nga makaluwas sa aton, no? Pero ang matuod nga ang kaluwasan naton magahalin sa kay Kristo, hindi nga halin sa aton nga kaugalingon na. Ang Romans chapter 1 verse 16 nagasiling, wala ko ginakahuya ang pagwali sang maayong balita kay amo ini ang gahom sang Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudyo kag dason sa mga hindi Hudyo. Nagatudlo ini sa aton nga ang Ibanghilyo may ara gahom sa pagbag-o sa kabuhi sang bisan sin-o nga magtuo sa kay Kristo, no? Gani allow naton ina sa aton kabuhi nga mapamatian naton inang pulong sang Ginoo, inang Ibanghilyo sang Dios agod nga mabag-o ang aton nga kabuhi, aton nga mga karakter. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nagasiling, ang bisan sin-o nga ara kay Kristo bag-o na nga tawo, wala na ang iya daan nga pagkatawo kundi ang bag-o na siya. Ini nagatudlo nga ang nagabaton kay Kristo ginabag-o ang iya huna-huna kabuhi kag karakter, no? Ang mga tawo nga nagabaton, no, amo nang experience, amo na ang mga eksperyensya sa mga tawo nga nagbaton kay Kristo bilang ilang nga personal nga manluluwas nga Dios, kaibahan sa tong mga tawo nga nagsikway sa kay Kristo sa aton panahon subong, kaibahan nga sa mga tawo nga nagpamati sa pulong sang Ginoo, no? Nabag-uya ang ilaya nga the way sila ya magthink, ang ilang nga mga huna-huna ya mga prinsipyo na bag-o, ang way of living nila na bag-o man, kag ang ilang nga mga pamatasan nag-change. Pero ini nga change nga ini nga ginhimo sang Dios, ginpakita sang Ginoo pagi sa iya nga gahom sa aton karon kabuhi, ang mga tawo nga nagsikway sa iya hindi maka-eksperyensya sini apang nagapabilin nga wala sang direction ang ilang mga kabuhi. Paano man naton mambal? Karon makambal kita, paano mo mambal nga wala direksyon ang kabuhi? Bangod wala kita sang ginalauman sa aton palaaboton. Wala kita kasiguraduhan nga ang aton ginakabuhi subong, ang aton ginahimo subong, kag ang aton ginatuohan subong makadalagid sa aton sigurado sa kabuhi nga wala sing katapusan. Mag-ignite ang bag-o nga pamangkot nyaman sigurado na gid kamo, huo nga man kay amo ini ang ginahambal sa balaan nga kaluwasan, kasulatan, no? Kung ang aton nga pagtuo wala nakabasi sa balaan nga kasulatan, mahimo nga ang aton kabuhi wala gid sang direksyon, no? Ang aton nga kaluwasan masigurado lang naton paagi sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Ang gahom sang Dios nagpirdi sang sala. No? Ang gahom sang Dios nagpirdi sang sala. Romans chapter 6 verse 14 nagasiling, gani ang sala hindi dapat maggahom sa inyo, kay wala na kamo sa idalom sang kasuguan kundi ara na sa idalom sang bugay.
no, nagagahom, nagafunction sa aton ang kasuguan. Amo term diri, nagagahom sa aton ang kasuguan kung kita nagapakasala. Pero kung kita masinundanon sa kasuguan, wala man sang kasuguan nga nagakontrol sa aton or nagafunction sa aton, mabatyagan nimo ang pagkahilway. No, amoy na siya ang buot silingon sini nga ang iba nagambal na nga wala dayon ang kasuguan. No, ang buot sini silingon diri sang Romans 6 verse 14 nga kita dapat nga mga naka-experience siya sang kaluwasan bangod sa kay Kristo nga kamatayon sa krus, dapat na bag-o ang aton nga kabuhi. Dapat wala na kita sa idalom sang kasuguan o hambal diri gani ang sala hindi dapat maggahom sa aton, no, hindi maggahom sa aton nga bisan sala wala kat mahimo kundi imo lang obrahon, bisan kay balo ka nga ma-suffer ka sang consequences kung nimo ni nga himuon pero wala ka sa may ginahimo gihapon, no. Pero wala na kita dira bangod nga gintubos na kita ni Kristo, may ara na karon kita yasang kusog bangod sa iya. Giden hambal diri kun ara na kita kay Kristo, kun aton na siya nga ginbaton sa aton kabuhi bilang Dios naton kag manluluwas, paagi sa iya gahom, no, paagi sa gahom ni Kristo, mahimo kita nga makadaog sa mga sala, batok sa sala, kag ang mga tentasyon aton man ina madaog sa aton nga kabuhi, no. Ang cross naghatag sa aton sang paglaom, kay suno dira gani sa may John chapter 3 verse 16 nga bisan sin-o nga magtuo may ara sang kabuhi nga wala sang katapusan, pero ang hindi magtuo tagudilian, no. Hambal diri kay ang kamatayon ni Hesus nagahatag sang kabuhi nga walay katapusan sa tanan nga nagatuo. Kinahanglan nga batunon gid naton, tuohan gid naton ang kamatayon ni Jesus Christ didto sa krus, nga amo ato nga kamatayon ang nagluwas, nagtubos sa aton nga paagi sa atong kamatayon ginpatawad ang aton sala kag inbalik ang aton maayong relasyon sa aton nga Ginoo karon bangod sa kabuhi nga wala sing katapusan nga ara sa kay Hesus. Ambal diri sa may Pilipos chapter 3 verse 10. Ambal diri, ang akon handong subong nga makilala ko pagid si Kristo, nga experiensyahan ko ang gahom sang iya pagkabanhaw, kag makapakigbahin ako sa iya nga pag-antos hasta mangin kaangay ako sa iya kamatayon. Karon bangod sining aton pagtuo kay Jesus Christ nga nalansang sa krus, may ara na karon kita paglaom sang pagkabanhaw, nga hindi lang magtapos ang aton kabuhi sa aton kamatayon sa sining nga kalibutan, apang bangod sinang kamatayon ni Jesus Christ dira sa cross. Amo na Brother Donald nga may maayo gid nga mensahe sa cross, no, may maayo gid nga mensahe sa cross, kay bangod sang kamatayon ni Jesus Christ dira sa cross, may ara kita paglaom sang pagkabanhaw, nga mangin maangkon naton ang kabuhi nga wala sang katapusan, kag mangin kaangay kita ni Jesus Christ nga nagakabuhi sa wala sing katapusan. So amo ina mga kauturan nga kinahanglan naton sa mag-submit sang aton kaugalingon sa aton nga Ginoo. Kung may mga tawo man nga mag-abot sa inyo panimalay nga mag-introduce sang pulong sang Ginoo, i-welcome pasudla kag i-grab gid ang opportunity nga ina nga mga pulong aton mabatian kag aton gid matun-an kay ina nga mga pulong
may ara sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay, so Wednesday, no, nato niya pagtuon. A Messiah crucified, no. So ang title sa ato niya pagtuon sa Wednesday ay A Messiah crucified. Ang Messiah ginlansang, no. So kay sino ini idea nga ang Messiah magpalansang, no. Idea bala ini sa mga disciples, idea bala ini sa Roman government sa atong time, no. So kung aton pagasundan ang aton nga pagtuon sa sining simana, no, ining Messiah crucified, iyan niya sang Ginoo nga idea. Ang paglansang sa cross ni Jesus Christ, no. Kay man kung aton balikan ang 1 Corinthians chapter 1 verse 22, ang mga Hudyo gapangayo iya sang kanaryo, basahan nato, no. Ang baldari, no, 1 Corinthians chapter 1 verse 22, no. Ang mga Hudyo hindi magtuo kung wala sa mga milagro, no. Amo na yung ginapangayo sa mga Hudyo. So kag ang mga Grego nagapangita sang ginasiling nila nga kaalam. So amo nang mga ang ginapangayo sa mga Hudyo, no, kag sa mga Grego. Kay bala mo ang idea sa paglansang sa pag-crucified o paglansang sa cross, hindi niya idea ya sang kwan kay ang mga Hudyo gani gapangita sila ya sang proheba, no. Ang Grego gapangita naman sa kaalam para maintindihan nila ang kaluwasan or ang Ginoo makilala nila. Pero ang crucified ini crucifixion or paglansang sa cross, idea iniya sang Ginoo, Sister Rizal. Idea iniya sang Dios nga amo ini nga baliskad ya ang kinaiya or idea sang Dios sa tawo. No? Dra nato makita ya nga ang idea ya nga gusto sang tawo lain niya sa idea sang Ginoo. Amo ining sitwasyon dira. So kabaliskaran, no? Ang mensahe sining Messiah crucified, no, nga ini nga idea nga ang pagkalansang sa cross para kilalahon sa tawo ang istorya, ang mensahe sa cross, amo ang Ginoo ang naghatag sa mensahe. Okay, so ni ang Messias nga ginlansang sa cross dito sa imo ginbasa kagina sa may 1 Corinthians chapter 1 verse 22 kag 24, ang mga Hudyo nagapaabot sang bugabaga hindi sila Proheba. gusto nila sa mga milagro, signs ilang-ilang ginapangita, sinyales nga kun ini ang Messiah, no? Nga man natabo nga ang mga Hudiyo wala nagkilala sa kay Kristo bilang Messiah. Kay ang mga Hudyo nagapaabot sang isa ka Messiah nga gamhanan, no. Gamhanan na yang Messiah ang ilang nga expectar. Madamo nga mga Hudyo ang nagapaabot sang Misayas nga magluwas sa ilas gikan sa pagdumalahan sang mga or paghari sang Roman Empire, no. Gusto nila nga ang Messiah, gina-expect nila nga amo ng Messiah ang magaluwas sa ila didto sa ila panahon sa pagdumalahan sang Romano sa ila. Wala nila ginapaabot ang Misayas nga magaantos kag mapatay sa cross, no. Ilain gani nga nag-abot nga ang mga Hudyo hindi gid magbaton sa kay Jesus Christ as the Messiah. Kung is abangod sang aton nga mga disbelief, natabunan na sini ang mga kamatuoran nga ara na mismo sa aton nga mga atubangan. Ang mga Hudyo masami kini sila, Brother Donald, kag maid-id ini sila nga nagatuon sang pulong sang Ginoo sang Old Testament. Maid-id nila, ginatun-an gid ini nila sang masami ang pulong sang Ginoo, pero na-miss out nila ang kamatuoran sang parte sa Misayas nga nag-abot sa sining nga kalibutan. O pareha sa mga Hudyo masami tun-an nila sa ila sinagoga, ang mga Parisiyo gid na sa mga tawo ang pagtudlo
Makon mo ko during Sabat, bilog nga adlaw, ginabasahan lang sila sa kasulatan. Maidiit. Then, nag-abot ang punto nga na-miss out nila ang tagna nga nungod sa pag-abot sang Misayas. Lakip na sang iya kabuhi kag kamatayon dira sa Isaiah 53:3 kag 5 ginhambal dira no nga ang aparte sa mag-aabot nga Misaya. Nagapangop ini sa aton nga ang pag-antos ni Hesus kabahin sang plano sang Dios para sa aton nga kaluwasan, no? Hindi naton sa mga tao, Brother Donald, nga wala sang pagtuo, hindi nila mahangpan. Pero ang pag-antos ni Jesus Christ, lakip ang iyang kamatayon sa cross, plano na ato, lakip man ato, dala na ina sa plano sang Ginoo, agud mahatagan kita sang kaluwasan. Ang 1 Corinthians chapter 1 verse 23 nagahambal ni Pablo, kami nagawali kay Kristo nga ginlansang sa cross. Para sa mga Hudyo, hindi nila mabaton nga ang ila Misayas mapatay. Mapatay sa cross. Hindi ni nila ya mabaton ay ang kamatayon sa cross, bad reputation gid bala, malain gid. Hindi way kagid ang dumon. Gani ngambal dito sa kagaina sa istorya nga isa ka writer nga maglikaw ka mo tulok sa cross. No, gani ang mga Hudyo, hindi ni nila mabaton nga ang Misayas nga ila ginapaabot ilansang sa cross. So amo na para sa mga Hintil, ini daw isa ka kabuangan, no, para sa mga Hintil. Paano kami luwason, no? Paano niya kami luwason kaysa gani lansang sa cross, wala man niya luwas ang iyang kaugalingon. Amo nang statement sa mga Roman soldiers dito, Hintil, no? Pero bisan ginasikway sang iban, no? Bisan wala gintuuhan sang iban, si Kristo nga ato didto nalansang sa cross. Ang cross amo ang sentro sang plano sang Dios sa pagluwas sa iya katawhan, no? Ang pagkamatay ni Jesus amo ang halad para sa sala. John chapter 1 verse 29 hambal diri, yari ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Ang rason sang kamatayon ni Hesus sa cross amo nga agod mabayaran ang silot sang aton mga sala, no? Didto gid na miss out kid Brother Donald sa mga Hudyo. Wala nila mabantayi ang propesiya. Wala nila mabantayi kung ang ining kordero sang Dios nga gambal gid si John the Baptist, gintudlo si Jesus ni Juan Bautista, si Jesus Christ. Yari karon ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan, sang bilog nga kalibutan. Wala nila na mahangpan, wala nila mabantayan inang kamatuoran nga ara mismo sa ila ka atubangan ag ina nga paghambal ni Jesus Christ ni Juan Bautista para kay Jesus Christ nga siya amo ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan. Kadamo ara na sa kadamuan sa mga tawo ina nga ginhambal kag gintudlo sa ila nga magakuha sang sala. Ang pagkuha sa sala, may idea naman sila kay nga man gin-practice na nila dito sa sanktuaryo, no, di bala? Pero ang pagkuha dito sa sala individual, pero diri mention diri bilog nga kalibutan na ang rason sang kamatayon ni Jesus sa cross amo nga agod mabayaran ang silot sang aton nga sala. Ang unang Pedro 2:24 nagasiling, basahon na naton. 1 Peter 2 verse 24. Ari. Ang baldiri, si Kristo mismo amo ang nag-ako sang aton mga sala sang siya ginlansang sa cross agud indi na kita magpakasala kundi magkabuhi kita nga matarong tungod sa iya mga pilas ginayo kita. So mo ina mga kauturan kabay pa nga aton ini tuuhan kag aton pagid ini
lawigon nga pagtuon ibalo agod nga maintindihan pagid naton maplastar gid ang aton pagtuo sa aton nga Dios. Didto sa cross ginpakita sang Dios ang iya gugma sa aton. Romans chapter 5 verse 8 di ba? 8 verse 8 dali lang. Ambal diri Romans chapter 5 verse 8, pero si Kristo nagpanginmatay para sa aton bisan sang mga makasasala pa kita sa sini nga paagi ginpakita sang Dios ang iya paghigugma sa aton mo bisan hindi pa gani kita ya nagakabagay daw hindi kita angayan pero ginpanginmatyan kita sang aton nga Dios agod nya kita makabaton liwat sang kabuhi nga wala sing katapusan. Gani ang cross amo ang pinakadako nga pamatuod sang gugma sang Dios sa aton diri sa kalibutan. Kag ang cross nagadala sang kaluwasan suldra sa may binuhatan 4 verse 12 verse 12 dali lang 12 where ari hambal diri verse 12 wala na sing iban sa bug-os nga kalibutan nga makaluwas sa aton kundi si Jesus lang. Very clear. Maano kita nga mga tawo diri sa kalibutan kung isikway pagid naton si Jesus wala na gid kita padulungan. Amo nang hambal ko kagina nga kung kita gani Brother Donald nabilong didto sa mga tawo nga hindi magtuo sa Ginoo kag hambal nga kabuangan lang ang cross wala na kita sang direksyon sa aton nga kabuhi nga man isa lang si Jesus Christ kag paagi lang gid sa iya kita maluwas no kag ang cross nagadala sang kaluwasan amo nang message dira sa may binuhatan 4:12 gani ang tanan nga tawo nga buot maluwas kag magbaton sang kabuhi nga wala sing katapusan dapat magtuo kay Hesus bilang dalan sang kaluwasan. Balik ko sa imo. Okay, so paano kita sa aton mapatid na kita sa kapag Andre sa Webes no. Si Kristo ang gahom kagaalam sang Dios. No? Diri naton makita ginpakita sang Ginoo kung ano ang iya gahom no sa aton no. Ipakita man sang Ginoo ang kaalam nga kung ano may ara siya no. Kaya wala mo amo ni ang ginapangita permis ang tawo no. Mga milagro bala kung anong gakalatabo anong gahom sang Dios ginasukat kini isang tawo ya no. Ti amo nang ginapangayo sang mga Hudyo sang atong gimbasa kagina. Kag si Jesus Christ man amo ang kaalam ti amo naman kaalaman ang ginapangita sa mga Grego no. Dito sa Greek bala. Tamo kay bala mo maalam gid man sila ya no nagmagaranon gani sila no the best sila sa sadto nga time sila ang pinakataas nga ekonomiya sa kalibutan no may panagi-exist yang Amerika sa unaya ang Greek ara na no manggaranon na may panagi-exist mga China na sila yang mga sa aton maalam ya high tech mga sa aton nga panahon. Pero ginapakita sang Ginoo nga ang si Kristo nga amo ang crucify sa cross. Amo ni siya ang gahom kag kaalam sang Dios. No, hambal gani diri sa hambal diri sa 1 Corinthians gyapon nasupon man lang ni no sa aton nga pagtuon. Diri sa verse 1 chapter 19 kita ma-start no. Hambal diri nagsiling ang kasulatan, ang gisulat ini si Isaiah no. Gingkot ini no. Dito sa kay Isaiah nga sinalatan. Hambal diri gubon ko ang kaalam sang tawo no sa mga tawo nga maalam gubon ko gali ang kaalam sang tawo nga maalam no kag ipakita ko ang nga wala pulos asing pulos ang mga intindi or kaalam sa ning mga gintutunan sorry sa sining mga katawhan no so
ano karon ang pulos no sang hambali Pablo? Ano karon ang pulos sa mga maalam, sa mga manunudlo, sa mga kasuguan, kag sa mga perti nga pagdebate nila no sa sini nga panahon, sa panahon ni Pablo? Kay gipakita sang Dios ang kabuangan lang sa kalibutan nga kaalam. So ginribat ni Pablo ang mga kinaiya bala sa mga taga Korinto kag sa mga Griego man nga ang kaalam nga ila ginapangita. Ti ginribat sang ni Pablo nga ang kaalam niya sa Dios niya hindi mahangpan. Ti ang cross nga ginalikawan sang tawo or ginakahadlokan sang tawo or ang cross nga kahuy-anan ginhimo iya sang Ginoo nga kaluwasan, kadalag-an, ano pagid ang ginhimo sang Ginoo. Muna nga ang kaalam sang Dios lain gid sa kaalam sang tawo. Ang gahom sang Ginoo nga atong ginlansang sa cross, no? Ang gin-crucified dito sa cross pagkatapos ka napatay 3 kadlaw nabanhaw. Gahom ina sang Ginoo nga ginpakita sa ila. Pero sa gihapon ang mga tao wala nagpamati. Pero may araman nga nagpamati. So amo ini no nga si Jesus Christ amo ini ang kagahom kag kaalam sa Ginoo nga gipakita diri sa tawo. Si Kristo na nabanhaw, napatay, nabanhaw, kasakit, no? Kag si Kristo naghatag man sang kaalam nga ang tungod sang cross nga dapat pagantos ginhimo iya nga kadalagan kag kaluwasan. Sister Lisa. So to sum up diri sa sini nga semana ato natun-an nga ang mensahe sang krus indi kabuangan kundi amo ang gahom kag kaalam sang Dios. Ang kaluwasan wala sa kaalam sang tawo kundi kay Hesukristo nga ginlansang sa krus kag nabanhaw. Gani magpabilin kita nga namatutom nga nagasalig sa iya kag ipaambit ang maayong balita sa iban agud nga ang kaluwasan naton ilaman maambit. Kabay pa nga ang Ginoo magabulig sa aton nga aton nga magtuo kita na makadangat gid kita sa pagtuo sa kay Jesus Christ bilang aton nga personal savior. So aton gid nga pag-intindihon ang mensahe sang cross. Aton gid batunon no. I-turn naton sa goodness ang cross nga instead bala nga kahuy-anan amo gali ang goodness ng Ginoo. Okay, so sa pagtakop sa aton nga pagtuon no, pakabayon naton si Rizal sa pagpangamuyo. Mga muyo kita balaan kag may gugmao namon nga Dios nga yara ka sa kataasan sa mga langit. Nagapasalamat kami Ginoo sa imo kaayo sa pagsustinar sa amon sa sini nga pagtuon. Salamat Ginoo sa imong mga pulong kabay pa nga ini nga mga pulong karon mensahe imo Ginoo updan at tubtob ini Ginoo nga mabaton sang imo paghid yung mga katawhan nga makatan-aw sini nga programa kabay nga ang imo balaan nga espiritu magatoy-toy sini kagod Ginoo nga ini nga mapulong magagahom sa amon mga kabuhi. Pinatugyan namon ini tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon madluluwas. Amen.